Nagbabalikat nga balita, na-identify na ang individual nga nagapadala sang bomb threat sa mga bulutuan sa probinsya sang Iloilo. Sa interview sang Bomba Radio kay Dr. Ernesto Cervelion Jr., Iloilo Schools Division Superintendent, iyagin pahayag nga sa subong hindi pa nila mapagwa sa publiko ang identity sang tawo nga nagadala o kung nagapadala sang amo nga pagpamahog. Ginathag man niya nga under validation pa ang mga ini kay nagapadayon pa sa gihapon ang ilang nga investigasyon. Ginpasalig man ni Dr. Cervelion sa publiko, ilabi na sa mga ginikanan nga nagakabalaka man sa estudyante nga madali na lang madakpan ang sa likod sang pagpamahog sa nagkalain-lain nga mga bulutuan. Of course, ma'am, may mga ara na sa part ng aton security sector led by the Philippine National Police. May mga nakikita naman sila nga bisan sa aton diri personal effort sa Department of Education. May mga ara na pero that's under validation kay ang social media man ang pangon ang may know-how dira so ginabalidate pa ang mga information nga we are trying to adjust sa mga nagkakalatabo ngayon because ang classes naton sa Department of Education affected sa subong. Si Dr. Ernesto Cervelion Jr.